Tutukan sa Iloilo Provincial Government ang pila ka mga programa sa probinsya sang Iloilo angot sa agrikultura. Suno kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., madamo subong sang programa nga ginaplastar ang lokal nga panguluhan para sa mga kaumahan kag para sa mga mangunguma. Dugang pa sang gobernador, luyag niya nga makaangkon sang significance ang rice program sang probinsya agon niya makabulig sang dako sa agriculture sector. Program. Because badamo kita sa bungsang gina-plastar for our agriculture. Isa na ini are pending ang aton rice program gid. We want to have significant results there. Kung may ari na kita diri sa probinsya, hindi bla, we have our own may ordinansa kita no. Sang aton sa nagligad nga Promayo gid. So Inisikan K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.